Bombo Business News. Sa business news, nagpanawagan ang National Grid Corporation of the Philippines ug kon NGCP sa mga local government nga suportahan ang pagtukod sa dugang nga baseload power plants agud masabat naman ang nagataas ka dibansang kuryente sa Visayas. Sunod sa National Grid Corporation of the Philippines, naglabot sa halos 2,780 megawatts ang peak demand sa Visayas sadtong Mayo 14. Rason nga kinahanglan ang pagkuha sa dugang nga supply halin sa Luzon kag Mindanao. Ang National Grid Corporation of the Philippines nagpahayagman nga ang kalabanan nga mga yellow kag red alert sa rehiyon ang tugaman sa hinali nga pagkadula sa mga operasyon sa pila ka mga planta sang kuryente nga nagpanubo man sa mga reserba sang supply sang kuryente. Samtang nagapadayon naman ang paggamit sang renewable energy ginhatagan pagtamod sa National Grid Corporation of the Philippines ang kinahanglanon para man sa mga baseload plants nga makasarang sa paghatag sang padayon kag malig-on nga supply ilabi na sa tion sang malain nga panahon.